Disaster Management Orientation para sa Western Visayas Sanitarium Hospital. Ginpatigayon sa Hulyo 18, 2011 ang Disaster Management Orientation para sa mga security guards, fire brigade, kag iban pa nga mga personnel sa Western Visayas Sanitarium Hospital. Ini ang kabahin sa programa sa municipalidad tuwid sa Disater Risk Reduction Management. Ini ang ginkandak sa Santa Barbara Bureau of Fire Protection kag Santa Barbara, Philippine National Police. Suno kay Police Officer 3, Romulo, Haro, Simpas, ini ang ilang magamit sa tion nga mag-abot na ang kalamidad. Gintudluan sila kung ano ang ilang himuon kung may aras ang sunog, linog, kag subong man kung may aras ang bomb threat. Bali, nag-train kami aton nga mga security para ma-enhance para kung paano nila ma-manage ang security regarding may disaster calamities o any disaster eventualities nga maabot sa ilang office. Kag in additional sina kag pati na ang mga man-made disaster amotong itagaan naton sang priority ang regarding sa mga bombing or any man-made sabotage bla sa aton nga syudad nga hindi naton masagang ang Santa Barbara. Padulong na kita sa urbanization municipality, so amoy na nga gina-advance man naton ang aton nga security diri sa aton nga municipality. So, for the meantime, amo na ongoing ang aton process regarding sa upgrading ka aton nga security dira sa amo ng area. Sunod sa head sang Health Emergency Medical Staff, Dr. Elvira Peñasa Sinoro, ini nga drill ang kabahin sa ila pagpreparar sa pagselebrar sa National Disaster Consciousness Month kag ang Department of Health ang magahiwat sa simultaneous fire and earthquake drill sa Hulyo 28, 2011. Ini nga orientation gindugang pa niya nga importante kag ini nga aton magamit sa tion sa emerhensya kag kalamidad. It's very important kay in times of preparedness, during emergency kag disaster, so importante gid ni. So that's why naka-training kita sa aton subong. This is one of the accomplishments sa amon hospital kay sang March celebration man to sang fire protection month, nag-drill man kami. So para ma-training aton nga mga empleyado, so very important, that's why ari kita subong hapon. Si Fire Officer 3, Benjamin Montiseri, nagsiling kag ini nga disaster drill ang makabulig sa dako sa mga security guards, fire brigade, medical staff kag ibang pagid kay personnel sa Western Visayas Sanitarium Hospital. Preparation para in case nga may tabok na sunog sa ilang hospital, mamanan nila kung sa nila pag sa mga pasyente nila, mamanan nila kung itudluan na mo sila kung sa pagkarga sa mga pasyente para safety man. Kag in case nga may earthquake, may lugar sila nga asa nila i-evacuate ang ilang pasyente. Sa tion sang kalamidad ag emerhensya, importante nga kita tanan ang nakapreparar kag nakahanda na sa pagatubang sini. Disaster Management Orientation ginpatigayon sa Western Visayas Sanitarium Hospital. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.